ikaw nang dinapamatian, namon dinasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kay na inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karungtag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog kanay, sa bisan anong at kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna
Una ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Sabado, Pitsa 27 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman na sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal ang pag-recover sang 1.4 milyones nga balor sang Shabu sa buy-bust operation sa CDEU nakabulig sa paghagan-hagan sang Shabu sa siyudad sang Bacolod. Random drug testing pagpositibo sang duha ka pulis resulta sa impormasyon halin mismo sa pumuluyo suno kay NOCPO Director Colonel Palgi. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga imposible na nga matap na ang korupsyon sa gobyerno. Suno kay Duterte sa piyak sa iya promisa, hindi dapat saligan nga mangintuman katinlo ang burokrasya bangod imposible ini nga matabo. Apang mabuhina naman suno sa presidente bangod italana niya ang nabili niya nga binulan sa pagpangalagad sa pagdakop sang mga kurap. Angot sini, ginpagwa sang presidente ang ngalan sang mga nakakas sa Philippine Drug Enforcement Agency o CONPIDIA bangod sa korupsyon. Ginmando man ni Duterte sa PIDIA nga kakason ang tanan nga suspendido bangod sa nagkalain-lain nga sala. Kalakip dire kanday Julius Navales, Director 3, Administrative Holding Office, Administrative Human Resource Service nga may kaso misconduct kag conduct prejudicial to the best interest of the service. Erwin Ogario, Director 3, Administrative Holding Office, Administrative and Human Resource Service, grave misconduct, ginhilway ang isa ka drug suspect, kag wala ginlakip ang 500 kabilog nga ecstasy sa inventory sang ebidensya. Kalakip man si Sir Herbert Manuel,
Intelligence Officer 4. Pila ini sa mga opisyal sang PDEA nga pinakakas niya sa serbisyo bangod sang mga kasong korupsyon. Posible madamo pa ang ara sa sanga sang gobyerno kag nagkalain-lain nga ahensya ang porting korupsyon. Pinakakas ang mga PDEA pero ang madamo nga korupsyon sa Bureau of Immigration sa karon ara pa nagapangalagad sa gihapon. Pila ina ka mga sanga sang gobyerno nga porte gid ang korupsyon. DPWH porte man ang korupsyon halin pa ina sang una. Subong man ang pila pagid ka sanga sang gobyerno ang Bureau of Internal Revenue. Pila man sang mga sanga pinakanubo nga ahensya sang gobyerno bangod kay naanad sang ginatawag lagay. Hindi pag-obrahon ang imo papilis kung wala ikaw pasuhot under the table. Amo na pangabuhi diri sa pungsod Pilipinas. Kabudlay kay naanad na eh. Kay kung tani, kung ula lang maanad ang pila, luwas sa maayo ha, ang maayo nga empleyado, hindi man maigo, kay wala man sila sa hinimuan. Pero, ang nagahimo sining kalamalamahan, mga under the table, natural, hipos-hipos lang, pero gakulukos mood man. Bangod igo ini sila. Sa diin man nga sangasang gobyerno, pinakanubo, pinakataas man ang korupsyon nagatuhaw. Purte ya, paobra ka, papilis mo, kinahanglan lagay ka, bayad ka. Hindi niya malipod. Hasta subong nagakatabo ina. Abi kon istrikto ged nga ipatuman, jutay bilin nga empleyado sa gobyerno. Purte niya. Grabe ini ang nagakatabo sa mga ahensya sa gobyerno. Amo nang siling ni Presidente Rodrigo Duterte, imposible matapda ang korupsyon sa gobyerno. Siling yati ang iban kakasod tay, mapahagan-hagan. Tigaling ang ibanda, ga-ipoy-ipoy lang. Manpurte, sa mga ahensya sa gobyerno, sa pila ka sangasin kung maayo ka, ikaw yung dumtan. Sa isa ka opisina, may 20 ka empleyado. Kung ang 18 korap, ang 2 hindi, ang malain pa na ang 2. Amo pa na ang hingabuton kay mga ginabantayan ang ila korupsyon. Amo nang nagakatabo. Sa nasiling ko na, wala man dapat batyagon sa kitbuot ang pila ka mga empleyado kung wala man sila gaintra sa korupsyon. Maigo lang galing na ang nagaintra ya sa korupsyon. Lantawa bala, pinakasimple lang, bisan sa barangay. Kung nagadali ka, bayad ka barangay clearance mo kung kaisa may lagay pa. Luwas sa maayo, nga wala gabaton. Sa mga sangasang gobyerno, papilis mo, ipaobra mo, ginadalian mo, ibutang nila ipaidalom nila sa file nila kung wala kasang itungtong nga kwarta. Pero kung daw dako ang ibutang mo, ang iban to ulihi, una abot, pero ulihi pa na, unahon anay, ang may nakatungtong kag may aragin, under the table nga kwarta. Correct? Hindi na kamo magpulupanago pa. Bisan ano nyo nga wanglo-wanglo, kabalo kita sina kung anong nagakatabo nga korupsyon sa gobyerno. Tiyan mo ni, kung nangakas na gidman si Presidente Rodrigo Duterte, salamahon na lang niya. Kahit pag-abot sa tion nga wala na siya sa pwesto, ini ang mga kamkaman padayon sa ila operasyon. Madamo gyapon sa aton mga kauturan nga mahulan, kung la kaya kwarta, kaluluoy ang papilis mo, kay mabutang stabtaban. Naanad na sila mo. Kung wala lagay, wala trabaho. Hindi ka magatag, hulat ka, mintas tanto. Bisan ano nga order sa presidente, nga pila kadlaw dapat magwa ang papilis, din mga gisman, bisan pisitas pa. Amo na nang nagakatabo, kinahanglan gid ang lagay. Kag inatanan, nagakatabo salos tanan nga ahensya sa gobyerno. Okay man, ga-monitor ka mo tuod, ay no? Ay, puerteho. Grabe. Daw naandad ni kita ya. Nga kinahanglan. Galing kaya ang tao, amo man ang nagsugod sini mo, amo man naghatag la. Ano pa, naandad na sila. Nga kung mapaobra, kapapili sa ila,
may lubrahon nga ilaman obligasyon, ginasulduhan sila sa among nga trabaho, bao kay mangilkil gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga Banwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta na ang palibot sa Bacolod? Kamusta ang nagluntad nga mga balita sa sulod sa 24 oras? Kamusta mga merkado? Kamusta mga presyo sa nagapanguna nga presyo sa merkado? Sigurado, nagsarurot gawa ang presyo, maayo ng panahon. Kamusta nga aton mga driver, di pasahero, kaman, tricycle, e-bike, kada iban pa. Anano ang nagluntad dire sa syudad sa Bacolod? Kamusta ng palibot inatanan? Idulong sang aton patrol, padayon sila. Nagalagulad sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong nila sa aton ang sitwasyon sa Bacolod. Balita sa patrol. Opdag kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Ang laragway karon sa syudad sa Bacolod kung dalanon ang paghambalan. Masyado pa katawhay Action Fred, no? Sa sininga tinyon ang kumagatangla kita sa kalangitan si Haring Bulan Action Fred ginapalibutan sang galom. Pero kung pagalan taon taman, ang iban nga mga bituon kapakita, may mga bituon Action Fred. Sa bunga adlaw, Sabado, may mga nagaamat-amat na panglakaton, kag nag-jogging Action Fred. Timing man, no? Sa bunga adlaw nga Sabado, way man opisina, timing sa iban nga mga nag-jogging. Actually, there is a new government center Action Fred. Lain nga bituon nakita mo. Hamuning sa may new government. Hamuning mga bituon kag makahambal ka. Wow! Good morning! Tungod Action Fred. Of course, ang mga bituon, ang mga may maanyag nga bituon, may araman of course mga chubby nga bituon, and at the same time may araman mga bituon nga makasiling ka bala nga, wow, katahom sang aga ko subong. Ay medyo maputi klaseng nga bituon bala Action Fred nga nagajaging sa new government center. Ang iban diri Action Fred, may mga nag-walking gid lamang, while ang iban nag-jogging gid Action Fred pabalhas aga pa. Mayo pa gani ang iban Action Fred makapagwa na sang ila sining nga balhas aga pa para sa aton sining mga kauturan nga naga-jogging subong kaagahon Action Fred. Ang dalan sang circumferential road sining tiniyon Action Fred, at of course hindi mo man makabig nga busy, although maguro adlaw sigurado busy gini siya Action Fred na bangoda mo man mga salakyan, pero subong niya masyado katawhay. May nagalabay ng mga tricycles going BM, while ang iban going west east. Of course, may man ang mga kalabanan nga nagalabay sa mga Action Fred, iniba lang mga tubo going man sa VMC. May man Action Fred nga MT na nga nagalabay sa dalan sa circumferential. Kagina, nalabayan taman, may pipila na ka mga salakyan di pasahe Action Fred. Ang mga nagabiyahe naman subong aga, while ang iban nga mga tricycles, even nga mga e-bikes Action Fred, ang mata-amat naman sila sa kilid sang Bangga Pacho, nagahulat man sang mga pasahero Action Fred. And at the same time, subong maamat-amat man kita, request na kay Papang Nixon, kamustahon taman bi ang presyo subong sang mga isda sa merkado. Sa piaksi ni Action Fred nga may mga previews nga medyo nagsaka, ang iban nagnubo. Ang kalabanan diri Action Fred gigilabantayan kay up and down ang presyo sang isda. Nagliligad kay masyado kaninit, jutay lang ang supply. Ang iban niya temprano pa kay weekend, temprano pa magpamalaklon for them nga magkasudan bala, medyo nami nga lalaswahon. Ang iban pwede sila sudan man Action Fred, mga karne sang baboy,
manok, nagligad aksyon na Fred, ang karne sang manok, damo man ka pamalaklon to nagligad nga inadlaw, no? Ang patrol going na sa area sang Burgos area, may ara naman aksyon na Fred, going home site, may ara na. No, nga mga nagabiyahe sa sini nga tinion magapanglakaton medyo street cleaners action na Fred masyado kapisan bangod sini nga tinion temprano pa nagapang limpyo sa mga dalanon sa area sang barangay Villamonte mayo ni kay kahit papano temprano pa limpyo ti mga tao nga nagalabay makasiling tay katinlo gidya sa syudad sang Bacolod kay bangod sa aton sini nga mga street cleaners, no? Diri kita action na Fred, dari na kita diri dampi. May mga nagapanaog na or rather deliver sang ila sini nga mga connection na Fredo sang mga isda delivery may mga fish carrier nga naga-amat-amat deliver na sa sini nga tinion. May araman action na Fred nga nagabutong bala rather kuan sa mga isda deliver na pagkanto na sa merkado ang mga binanyer na ni sa sagwa action na Fred, no? Amat-amat kita bala rekta sa sulod agod ya kamusta taman ang presyo subong sang mga isda action na Fred, no? Sa merkado ang kalabanan diri sa merkado action na Fred kuan mga tricycles mga ulat sa mga pasahero, iba nagdulong na ni I think, no? Kitao naman na diri sa sagwa pala ng aksyon Fred ang presyo sang or rather ang mga isda, no? Ang isda diri nga nakita tabang rosmo ang kalabanan nga ari pa diri, no? Sa sining agam sanag na ang aton sining mga baligyan sa Burgos Public Market. At the same time good morning lang kay Sir Ruben Casipe ang mga kwansi. Sir, ang mga available ta subong mga isda, sir? Lagaw, marot, pangros. Mayo action na Fred. Lagaw, marot, pangros. Ang lagaw ta subong, sir? 380. 380. Ang marot, sir? 220. 220. Medyo nagsaka siya jutay as previous. Ang pangros, sir, subong? 220, pangros. 220 action na Fred, no? 220. So, ikumpara mo previous days. Ang marot 180, 200. Subong nagsaka siya into 220. Anay kay mayo chimpo nagsaka? O gani man. Tingala gani ko siya na Fred, no? Nagkakuan siya, nag-aamat-amat naman sa pagtaas sa presyo. May remandary action na Fred. Ang naging ginahambal tabla ka ginaksyon na Fred, ang presyo kung kaisa sa isda up and down base depende man sa supply. Kapin bagit kung marot aksyon na Fred, ang marot given na niya why ni hindi ni seasonal kundi halos adlaw may ara gidya marot and just so happen nga may ara magigid lamang kung na jutay gid lamang ang ila sining mga delivery. Kumusta ang delivery ta sa panalagkaw ni? Nagdamo na. Nagdamo na. Nagdamo na? Oo. Tiyang mga available mo sa mga panalagko. Nami isang karne niya. Ang bantalaan. Oo. Pila? 350. 350 ang bantalaan. Subong aga. Ini balariti ni no? Oo. Pero dako ni nga klase nga balariti. Hindi ko magsala. Hindi na magdubo sa 5 kilo ay. Away. Away no? Tagpila na siyang kilo mo? 200 pesos ang kilo action. May gingaw siya? Gingaw pa rin, may gingaw. Durado. Durado lang, oo. Durado. Durado namit na kilawon. Oo, namin ni kilawan action na Fred, Dorado. Tagpilan Dorado mo, pre? 250. 250. Ini sa panalag ko, under kay Nini. Kahit pa paano, okay naman ni siya action na Fred, the best pa niya kilawon. May lison? Si Lison. Pare si Lison mo? Way. Way ko lison. Wala lison. Way Lison action na Fred. Ang kuan niya, ang dako mata, pula. Oo. Bukaw. Bukaw-bukaw wala man.
Huwag ko nagkabaligya. Why? Base dugay-dugay, no? Ang bukaw-bukaw, action na Fred, so far negative pa. Pero ang available man diri kay pari junior action na Fred, ang kuan man niyo, patikuling man ni siya ang klase sang marot, may dagko, may gagmay. Pero mas kamusta unta man diri bi, may dagko, gagmay, tag pila subong, pre? 100. Bakal gagali 200 action na Fred. Marot, pero depende sa sizes. May pagi? Pagi, uy, si Pagi. Pangitaon ta action na Fred sa... Namin na labugon eh. Oo. Yun siyang labugon action na Fred kung may Pagi. The best na siya. Natingala gani ko subong daw wala ko kita gabalgya bagisaw. Oo. Isa pa na action na Fred. Yung kundi isa kadugay naton Okay, may ara bagisya nga nami lutuon mo. Yes, Nami oo. labugon. Mga previews to. O sa una kadamo pas na subong daw wala ni gidabaligya. Isa pa na. Isa pa na sa ginapangita ko. Mga previous action na Fred, may ara bagis sa baligya. Pero subong almost pag sulod bala sa nga pandemya, ang bagis daw ay nagapakita o basi ginabawal. Hindi hadlok sa COVID guro. Amo! Isa pa na hadlok sa COVID. O na yung bagis kong kaysa nahadlok magpakita. Balo kay ning mga kuan ning mga bagis, ini mga pagi. Kung kaysa sa una, amo na ginasubsuman, amo mo kumayo ka maglutos ni labugon mo siya. Oo. Pagkatapos damuon mo gata, pagkatapos mo tangan mo ko titot ba magkangkahang siya. So sa kanamit sumsuman. Isa pa na action na Fred sa pinakakampiyon nga luto action na Fred mo. Ang ining magluwas ining pagi kundi bagis man action Fred, no. Pero may araman mga Butiti wala? action Fred. Butiti? Butiti. Oo. Hindi ratas na niya. Oo. Ang iba ginakaon lang na, pero hindi kita magkaon kaya manti. Damo na nagklamatize na. Pero may mga eksperto ni magluto man sa butiti action na Fred. No? Bisan eksperto pa, hindi ka na magpabinturar pa. Gani, hindi. Damo sa wala sang hilo nga da kagit sa butiti. Gani, amo na ang pinaka-importante natin may baluan nga damo-damo gidyang klase sang isda dito pagidya sa butiti. Pero may ara man akong kaisa action na Fred sa parts ng Cebu, nakakaong ko to. Butiti man siya, pero gamay. Buriring? Ano buriring ng tawag nila action na? Buriring. Oo. Ang buriring niya, gagmay ni siya nga klase, nga isang, pero hambal niya, butiti man nga gagmay daw, grabe man gani halong. Tinamit man? Sabaw lang. Nga tilawan talaga niya sabaw. Hindi ta magkumpiyansa. Kung may mga butiti, kung may butiti da, kag may mga iban ka isda, sa iban lang isda ko nga magpabinturar ka pa sa butiti kay may hilo. Gani man, amo na ang tapos diri. May iari man diri action na Fred, si may available mo. Hindi pre, ano na siya? Si Tuloy, diyo. Daw kalabas ang kadagko. Pila Tuloy mo, pre? 100. 100. So far, action na Fred, ang Tuloy, 100. Amo ning pinakabarato, no? Sa karon sa Kitaan, tama. Kung muna yung action na Fred, nga may si kuan bala? Si Marot, 200 to 220 ang kada kilo. So may mga pagsaka, may ara man manubo nga presyo action na Fred. Si Marot tag 100. Sional Ben, Yes, sir. ang manamit sa mga tuloy na, nang bago dungka, gibla si Baybay, na bakal ka na ng bago dungka, tapos isugbabla, sus sa pagganamit. Sa una, ginainom namon, tuba pa mo. Hindi pagid muda ning iban nga mga limnon. Sa mga bulo barangay, kundi tuba, pagdungka sang tuloy na, sus, bakal ka 50 pesos per tikla mo. Ipanugba mo, asos galilingin, ulo mo. Sausaw mo sa sinamakan, sos, porte. May iban pa da action na Fred, style ba man bala nila kung bagodong ka? Ginakilaw nila action na Fred, pa kampiyon man kilawon. Amo niyang kinilaw kuno kung kaisa sa mga mangingisda bala action na Fred, nga ginasiling nila the best man siya kilawon. Pagkakaslang sang sininga imbis, ikwaon mo ang bukog niya, saw-saw dayon, so mo dayon sa langgaw, rekta na, basta bahaw, kapin pagin kong Ang amon suda pagkilaw ya, wala na damo ya panakot. Oo. Wala na ya. Pagkatapos ko ba ara ka lang langgaw,
wala gani kinahuluman, kay hindi kami kasaw nga huluman, kay gakaluto ang isda. Oh. Butangan mo lang siya sang sinamakan, tutukan mo siya sang damo nga ahos para maggamot siya, pusan mo sa kutitot mga pulo kabilog, Oh. pagkatapos saksakan mo sa sang sibuyas Bombay, pagkatapos isawsaw mo na siya, pag sawsaw mo, ditsos baba mo, garaguso, agaya, portik namit. Oh, ang namit nakapanamit pag ito. So, labas, gibla? Oh, kalabas saya. Magluwas nga labas saya. Di mas makapanamit pag action. Di na ba lang mahigop ka sa nga hangin kay makon mo na iya pusan mo pulo ka kukutitot. Medyo kahang-kahang. Amo na kung guys, may ara man niya, dabe sa gusto kahang. May ara man niya, iba niya, hindi man kahang. Pero sa kinila, whatever it is, basta labas. Na the best action na Fred, no? Basta labas namit kung kagahon kaon talabas kay namit. Action na Fred, amo ni ang pila ka mga sitwasyon karon sa siyudad sang Bacolod na lakip na diri ang presyo karon sang isda sa merkado. May pagsaka sa pila ka mga presyo sang isda, may ara man manubo action na Fred. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang may TC ang alkaline fight. Sa patrol with action Papang Nixon Dahon ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Oh, ang inahuluang balanta pagkaon, kamusta na? Paburgos, Libertad, Central Market na kamo, pala-pala na kamo para makabakal, pamahaw, karon nga aga. Namit bakal sapsap ng duludag ko nga sapsap bala nang labas-labas gid tapos kabatisan mo sus sa kanamit bakla mo sa paitan pagkatapos kung may lupo na sus kanamit isampaw ang lupo kon sapsap ang iban pamalhan mo kanamit ipamahaw amo na gidapulo pangita sa ginawa ko perte katambi sa sabaw ya mo nang kamatisan mo ang sapsap sus nalihigop mong sabaw ya perte sa pagkanamit. Kampiyon ako ng galuto, bala gasyot slipot kagwapo so Portis pagkanamit ipamahaw, karun nga aga. O, bugtaw ron! Oy, Sabado, non-working holiday kita. The holiday ang Sabado mo kag Domingo, kaya wala obra mo. O, sige na, sige na. Nahauna nga hotong sa aton roll call, karon nga tagahon. Kay John Randolph Ruben, good morning. Kay Noel Amar, nya kamustang weather sa Bacolod, mayagid, maayo gid ang panahon dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Wala weather disturbance. Kay Lisa Cabrera, morning man. O pamilya Magari kuno sa Barangay 35 Bacolod, kay Tatay Pedro Magari, good morning. Kay Nadine Yulo Villanueva, good morning Nadine. Kay Pili Morales Quilio Aliesa, kay Ibon Boucher, kamusta ka na sa Germany, kay Alex Montisa, kay Marlene Diaz, dira sa Barangay Sumag, sa, si Anton Diaz, si Tony Diaz, sa Patria Village. Anton, Ton, may tubig na da? Halin kahapon, wala tubod sa Basiwa, ay, kag prime water, daw bahuon yung bilog na Bacolod, klain. Kay Raknarok Mungon, good morning. Kay Ronnie Sidayon Palma. Kay Bimer Malakad Colyantes. Kay Aida Alunan. Kay Johnson Pintalo Taiko, good morning. Kay Banisa Mayo, sani ko matahom ang silak sang adlaw dito sa Minnesota. Tamyaw lang friend niya, si Noel Amar sa Canada. Si Pedrito Barrientos sang Manapla, good morning. Kay Lito Secundes sang Kingdom of Saudi Arabia, good morning. Kay Tad Eliser, kay Rochelle Torbila, good morning man. May lang nga pagmonitor, tagsagid kakaagahon. Kay Leonardo Ramos Ligo Jr., good morning. Sa Murciasya,
naga-monitor. Kay Neil Brian Balois, good morning. Kay Mon Lisay, good morning man. May lang nga pag-monitor. Subuman, dira kay Mau Paguntalan Silverio, good morning. Naga-monitor sila ko mulatos sang grado kag Silverio. Kay Jasmine Roldan Rabilio, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kag kaagahon. Diri anay kita amo na niyang katapusan ko nga pagpahibalo sa inyo sinikatubuhan para Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Kay Roland Evangelista, good morning da. Kay Lorito Armas Bidaha, good morning man. Oy, ang tikang sang panahon, Visayas, Occidental, Mindoro, kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang easterlies. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan sa nasidlangan pakadto na aminhan, nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands nga may kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Mayo mayad ang panahon. So, gapasulod na kita, Pizza Ben City, Boss 28 na, wagtang naman, ang bulan sang Pebrero, saylo na kita sa bulan sang Marso, summer na. Pero suno sa pag-asa, bangod sining karon wala pa magbulubaylo gid ang panahon, mabulubugnaw pa. Pero sigurado
Pag-abot sa tagi, ti isang init, halong-halong na kita. Kay pamalatian naman, baw, bungang balasgid. Amo ginang balatian ko. Basta uminit gani, sus, gabanig mo ang bungang balhas sa likod mo. Pay, sa pagkakatol, wala topong. So medyo extra nga paghalong, pagsulod sang summer. Tiyan mo naman na, madata naman ang hinampangan na isang basketball. Apang tibangod, may pandemic, posibilidad. Medyo social distancing lang anay. Ginubagid sang pandemic, ginubagid ni COVID-19 ang tanan nga mga kahiwatan kag mga kalingawan. Din kakita niya nga kanami ilang tao basketball, daw hindi ka kalantaw, bangod kay may social distancing ang mga player naton. Ano? Amo ina ang nagakatabo sa pandemic. Inurot gid, bungkit urot gid ang tanan nga mga kalingawan. Morning kay Judge Nap Diamante Gabugtaw na ni siya. Kay Ruben Tampos na sang LTO, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, Dr. Raul Alibuga, galadlad Canada, sang Pamahaw Musdalom, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning, dira kay John Hidalgo sa Manapla, kay Marvin C, ga-monitor ni siya, kay Pare Erning Hurilla, dira kay Pare Estoy Quirido, kay Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monseng Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Aporrado, kay Jubert Carion, kay Mayor good morning, kay Jute Pascua, kay Lorini Canson, kay Boni Advincula, kay Bibi Tanda, good morning, kay Jerome Solinap, good morning, naga-monitor na ni sila, karon nga kaagahon, bisan paano, upod-upod lang kita, kay Annalyn Abanto Bilanggoy, good morning man, sige, watching from Barangay Carulan, Sitio Malalba, Malaiba ni, Wow. Kay Amor Malayang, ara siya, naga-monitor karon nga kaagahon. Bisan paano, upod-upod lang kita. Medyo was-was lang kita balita it panamyaw tagsa kaaga. Ano ini ho? Positibo naman ang pila naton ka mga utod sa may Regional Hospital o Kabudlay siniya sang COVID-19. Si Senadora Lila de Lima, kamusta? Daw hindi kikagwa sa bilangguan. Tubtob ara si Presidente Rodrigo Duterte. Nagpile naman sang resolusyon ng pila ka senador para tugutan si Senadora Lila de Lima nga makatambong sa mga sesyon sang committee hearing pagi sa teleconference gikan sa PNP Custodial Center. Kalain no? Senador kay mo ra kasulod sa bilangguan. Ano ini? Pirmado na sang minority nga mga senador nga sanday Franklin Drilon, Francis Pangilinan, Risa Hontiveros, kag Senate President Pro Tempore Ralph Rito ang resolusyon number 658. Suno sa mga senador, posible ang ila ginhengyo bangod paagi sa teleconferencing nakatambong sa mga hearing sa iya mga kaso sa Muntinlupa City si De Lima. Puwerte man, no? Ay ho. Amo na blang kabudlay. Senador ikaw, sampung sud Pilipinas, ara ka imo iya sa sulod sang bilangguan. Bangod sa mga aligasyon na tubtob niyan, wala pa man mapamatbatan. Bao. Wala man ginadumili sa mga bilanggo ang mga mamalida nga imuon ila trabaho tubtob. Hindi pa sila makagwa sa bilangguan. Nakagwaan itong iban nga bilyon kag milyon ang ginlustay pinagwa sa bilangguan. Si De Lima ya kaluluoy, no? Wala pa man pamatbatan, kit-kit trihas gyapon. Masubra na 4 ka tuigo sa bilangguan ang senadura base sa mga kasong duga nga ginpato-pato lang kag pagpamigo sa iya sang karon nga administrasyon. Puwerte man ang balbalo sa mga minoriya dira sa Senado. Isa sa 3 ka kaso ginbasura bangod sa kapaslawan sang prosekusyon nga magpresentar sa mga mabakod nga ebidensya kag testimonya. Siling ko na, mintas tanto nga ara pa sa poder si Presidente Rodrigo Duterte daw medyo malayo sa patad nga makagwa ini si De Lima sa bilangguan. Puwerte, no? So, amo na blang nga ginbutar ka sang tao, ara kay mo daya sa sulod sa bilangguan, kakit-kit karyas, 4 ka tuig na, babae pa naman. At ilang taon ta, tanigin dasig ni, no?
gindasig bala ang kaso. Kung makasala, amo na ang pamatbat. Hasta sumugod daw wala man, daw nagkalapugday lang ang kaso, pero padayon kit-kitrias Senador Lila de Lima. Kita mo ilang na. Amo nang siling sang una ni Presidente Irap Estrada. Kinahanglan nga kon magpungko ka, kung arak ka sa poder, wala sa mga reklamo, kay pa-wider-wider lang. Imo subong, basi buwas, hindi naman imo, kag iba naman. Amo nang tsansa ni De Lima. Kay Amor Malayang, good morning. Dira kay Rot Uzawa. Mayong aga lang may lang nga pag-monitor, may lang nga pag-upod sa aton, tagsagid, kakaagahon. Bao, tamyaw ko sila ni Indang Malihan, tilong kagtanan nga tao dira sa, Barangay Kubay. Tamyaw si Gamay Tulusa Panes. Kaya, good morning dira sa inyo. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Tamyaw asawa ya, si Gina Toribio Panes, kag bata ya si Ila Jean Panes dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Kubay, La Carlota City. Good morning da sa mga taga La Carlota. Kamusta kamo da? Bisan paano good morning man sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Si Vanessa Mayo nya action pred ang bungang balhas mo, butangan mo, gaagaw ang iba no nami to. BB powder. Ba, makakuha ko nun asang kakatulay na. Porte ba? Sige, sige. Thank you again, Vanessa. Si Maria Pilobaton, ara man siya, no? Sige, naga-monitor man siya upod sa aton. Ari anay ho, kaysa standard time, las 4:41 na. Si Alex Montisa ang kaso kuno ni Senador De Lima daw kaangay sang daw hindi ko mabasahan kay medyo naguluantad ako. Karon tagaan ta na igtalupangod. Pero hindi ka mo maghalin kay temporaryo ako mapulo pahuway, dali malang ini, ang aton paid program. Balikan ta kamo dugay-dugay, ulupod-upod naman kita. Standby anay sa aton sini paid program. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
Ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site.
Katulad lamang ng pag-maintain ng isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Balik kita sa aton pagpangalagad, karon nga kagahon. Ari na sila, si Pilinura Oliveros, ga monitor kada kagahon gida. Kay Elsie Canilio, dira sa Baligasag, Bago. Morning ko no siya pamilya, kay Aladino Villalos, Lumakad. Subuman kay Ricar Bagil, kay Philip Roylan, kay Edwin Gonzales, ang Maaw. Bawari siya ho, Mahaw-Maaw, gapangagda kape. Kay Jubal Trinidad sang Kabangkalan, good morning lang. Uy, buwas ko no, maabot ang bakuna halin sa Pungsod, China. Bangod sini, si Presidente Rodrigo Gid ang masugat sining bakuna nga idoloong sang Pungsod, China. Matamat na, nagaabot ang mga bakuna. Sino ang una nga magpatuslok sang bakuna? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Good morning da. Kay Rodelin Alvarez Bayabado, ara siya. Kay Subuman sa Abianaton, dira sa Sipalay. Kay Joseph Cuerda, good morning man. May lang nga pag-monitor. Diri anay kita ho. Sa katapusan nga advice naton sa aton sini nga mga mangunguma para magdako ang inyo produksyon. In Standard Time, las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Dira kay Rodilyn Alvarez Bayabado, good morning. Kay Joseph Cuerda, kay Nulan Tumanganda, kay Angela Liarte Gayon Dato, kay Warren Ortiz, kay Dodge Dalida, kay Maria Co, good morning. Kay Eugenio Parohinog, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Kay Liani Cuevas na, good morning lang Kay Risa Alvarez sang Minnesota, USA.
Muning makuno kay Noel Amar sang Canada, kay Huma Lumina, kay Ryan Bailin Binson, kay Lucy Ruida, good morning lang. Mulo monitor lang tagsa kaagahon. Diri kita, balita naton sa puwersa sang aton kapulisan, ang pag-recover sang 1.4 milyones nga balor sang Shabu sa buy-bust operation sa CDEU nakabulig sa pagpahaganhagan sang Shabu sa siyudad sang Bacolod. Si Aksyon Eric Magmanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Friday morning report gikan sa Bacolod City Police Office, dako ang nabulig sa pagka-recover sang 1.4 million pesos nga bili sa Shabu sa tatlo ka mga buy-bust operation ginpatagayon sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Sa kampanya kontra droga, ini ang parayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon, tagapamuno sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa eksklusibong interview sa Action Radio. Sulo kay Pindon Action Fred, dako ang nabulig nga nabuhinan sa supply sang Shabu ang syudad sa Bacolod, nga kuntani dako pa ini nga halit man sa mga utod naton ilabi na sa kabataan kung wala ini ma-recover sang aton siri kapulisan. Sulo kay Pindon Action Fred, natumbok na nila kung diin nagalit ang source sang ila mga nagkaladakpan sa buy-bust operation sa Puro Cagaykay, Barangay 2, sa Barangay Alhis, kag Barangay Tangob, syudad sa Bacolod. Kung imong parebadugduman ang nagkaladakpan, ang Bosanday Romeo Imperial alias Junior, 21 anyos soltero, kag pumuluyo sa Puro Cagaykay, Barangay 2. Nadakpan man ang upod Imperial nga si Christian Anjano, 20 anyos soltero, kag pumuluyo man sa nasambit man nga lugar. Kapin sa 74,800 pesos kabili sa Shabu ang na-recover ni Pindon. Nadakpan man sa buy-bust operation si Gino Inventor nga high-value individual, 28 anyos soltero, sang Purok Bagros, Barangay 1. Si Inventor ang naigo sa hita matapos magbato ini sa mga operatiba sang CDEO nga nakagwa man sa ospital matapos mabulong ang iya sining kapilas. Na-recover ang 38 kalibre nga revolver kay Inventor kag nakuha man ang 680,000 pesos kabili sang Shabu. Nadakpan man ang isa ka high-value individual nga si Glyza Alvaran nga pumuluyo sa Purok Roadside, Barangay Tangob. Nadakpan man nga Sanday Hubert Pulbura sang Barangay Binamonte, Giovanni Umaday sang Barangay Handumanan, Siyudad sang Bacolod. Kapin 714,000 pesos kabili sa Shabu ang na-recover kay Alvaran kag sa iya sini nga mga kaupdanan. Yari ang paandam ni Pindon sa mga utod naton nga nagapadayon sa pagbaligya sa ginadilian nga droga. Alin pa pang sa regional target force unit ako. Ginapangabaya, ginapanawagan. Hindi niya, stop na kamo. Hindi na kamo magpadayon. Kay consider your life ng pamilya mo ang mag-iba. Hindi lang sa pamilya mo, kundi ang mga tao sa palibot mo ang mag-iba. So, kung sige-sige nyo pa na, God forbid, hindi kami kajapon yung mag-untas ng kampanya nga ni. So, such time na makita namin na ang peace diri sa aton region, maabot naton. So, hindi kamo mag-challenge sa amon kay kami, kabalo kami kung bintang gatindog, tagbala namon ang grounds namon, illegalities namon against sa inyo nga gobrak na illegal na droga. So, isingin nyo, hindi ko maguntat para mabalansa sa uli kung ano ang kapusan sa storya nga ni. Police Captain Paul Vincent Pidon, tagapamuno sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Iniga balita, ginadulong siya sa Kalwan sang Santon Plaza Balso. Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Dodge Dalida, good morning Kay Yunila Tarusan, sang Purok 20, Barangay Alangilan, good morning man. O mga pikapi kamuanay, Dr. Alfred's
5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:22. This time check is brought to you. Uning na kay Melchorita Ferrer kag kay Delia Liabe nga monitor sa kuno tagsagid kat kaagahon. Diri kita sa mga utod naton bala nga nagakabay.
Time las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 24-37. Una nga bula resulta 24 kag 37. Second draw kadua nga bula 1-5. Ikadua nga bula resulta 1 kag 5. Third draw ikatatlo nga bula 36-26. Ikatatlo nga bula, 36 kag 26. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 29,722,673. Kombinasyon in any order 29, 8, 33, 2, 13, 37. Resulta 645, 29, 8, 33, 2, 13, kag 37. Sa ilo kita 658 ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 49, 31, 45, 40, 53, 8. Resulta sang 658, 49, 31, 45, 40, 53, kag 8. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Tamyaw pamilya Baira sa Barangay Madalag, Ibi Magaluna. Ginatamyaw kamo ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Muning desenyo, may lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Kay Marilo Travilla Catinoy, good morning man. Kay Binong Sitinta, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Julie Villando Ausan, kag sumuman kay Manjo Arnijo. Good morning lang. Dire kita, mga balita naton sa City Hall. Upod kay Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Nagalapot sa 3-5 ka mga non-OFW returning residents ang nagaproseso sa ilang notice of coordination kada adlaw umpisa nga ginsaylo sa komitiba ni Councilor Israel Salanga ini nga responsibilidad. Suno kay Salanga, magluwas sa notice of coordination nga gina-issue sa iya talatapan. Ginpangitaan man sini sa nagakaigo nga solusyon ang problema sa nga mga grupo angot sa masami nga paglapsa sang ila RT-PCR test bagon sa kawadon sang commercial flight padulong sa Bacolod. Sa piyak nga bahin, ginklaro man sang konsyal nga padayon sa gihapon ng pag-abot sa mga OFW gikan sa Metro Manila sa diin nagalapot sa 15 ka may individual ang average sang ilang ginasugat sa airport kada adlaw. They're talking about the non-OFW. Nasa akon sila, tayo ni Councilor Sindero, asin sa buong endorse na sa akon. Meaning, kung mag-secure ka mo NOC, mga non-OFW ni Action Art, mag-secure ka mo NOC sa akon, opisina. Sa akon na sa buong opisina, kaya para centralize lang ang OWA and non-OWA members sa Action Art. Damo, almost every day, lagyapan Action Art, mega, pangayo. Pablo Action Art, tamo ga pinuli naman na matamat mo. Liga dyan stranded, ito ang mga OFW o gintapuli, di ba? Subong yan, kapuli na almost naghalog na blaso, nagasinulog na balis sa Bacolod, sa Pilipinas. So, almost every day, nagigapon, nagapuli, ginasukat yapon sa airport, plus the OFW. Okay. So, nano members, o kung ROF, o kung balikbayan, plus OFW, sige-sige yapon na pagpuli. So, ini sila, sir, ang nagapalauli, subong, since nga atong ginareklamo nila bala nga nagapasar kung kay isang ilang RT-PCR test, na-resolve to, sir, may latest update from Manila. Yes, ang ginahimo naton,
gina-advise natin sila nga pag-abot nila sa Manila, kay simple proseso mo sa OFW, except that, ang nag-shoulder sa bayan, si ROF, si Balikbayan. So, uwan naman niya, si OFW, ilagyapon. So, si ROF, ang medyo komplikado. Ang name mo na ito, gina-advise natin sila nga sa 5th day, pag-swap nyo, itong kabal na nakamot na niya, 5th day swap, baka mo automatic, book baka mo sa inyong ticket within 7 hours. Now, example, naka-wide available nga trip kitong commercial flight sila ya kagika 4th day pas lang mapuli nag-lapse 1 day may mga consideration kita nga ginahimo na istorya natin sila kung ano mga options nga mas nakapos para sa ila. Sir, pila ang average ang mga non-OFW nga nag-coordinate sa office mo kadadlaw? Kung mag-daily basis ka siguro do mga 3 to 5 daily. Unlike sa kayo OFW nga nag-abot 3 wa ay ganubo 15 every day kadadlaw sa OFW ng OWA member. Ini yung mga balikbayan may times na 2, may times na 3, may times na 5, pero every day almost may kapuligid. Kung non-OWA member ka, go put ka sa commercial flight mo. So, gadungan kita siya, definitely. Except yan sa kay OWA member. Kasi OWA member naman niya, Action Arts, same mga sistema natin, ginatipon, gyapon tanan, pag-complete ang aeroplano, Iloilo, Tacloban, and Bacolod, kung ano na ang aeroplano, lupad na sa balik sa probinsya. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Kay Banoy Bahandi da, good morning. Kay Runi Sidayon Gordon, kay Cory Bidaha, good morning man. Kag kay Dante Makilan. Mabalik kami pagkatapos ni. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. May akong ginatubuan sa mga hubag-hubag.
5:39. This time check is brought to you by Samuel Saragosa, kay Steve Ramos, kag GBL Luntayaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe,
Action Radio. Aga pa simbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47. This time check is brought to you by Si Runa Rihida Trabaho, nga tamyaw siya happy birthday kuno ikalima katuig nga pagsukat ni Inday Priya Beatrix Adlong. Alin kay Luloy Tede, kay Papa kag Mama. Aber diri kita. Random drug testing kag pagpositibo sa duha ka pulis resulta sa impormasyon nalin mismo sa pumuluyo suno kay Nokpo Director Colonel Palge. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. May nga-action na friend, ginpahayag diri ni Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo Director Police Colonel Romy Palge nga produkto sang impormasyon gikan sa pumunuyo ang pagpositibo sang duha ka pulis sa drug test action na Fred. So kay Palge ang pumunuyo naga-text sa iya direkta kag ang iba naga-text man sa mga police stations sa mga pulis nga ila nahibalaan nga hindi nagagamit sang illegal nga droga. Rason nga tigin pa idalom gidayon sa mandatory test ini sila kag nagwa resulta nga positibo silang isa direction Fred. Ang corporal may ara na to sang confirmatory test nga positive gid siya. Ang ining isa naman nga police chief master sergeant ginapaabot pa sa sini nga mga tiniyon. Kan ginpasalig man ni Palging pumuloyo action na Fred nga hindi magkabalaka kung maghatag sa impormasyon kay may ara gid sila sang seguridad nga hindi mahibalaan kung sa daysin o ini sila. Nahibalaan action Fred ini kabahin sang kampanya sang PNP nga internal cleansing sa ilaman sini nga mga kaupdanan. Inang balita, ini sa Action Brian more than nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na kay Ami Agustines Baron. Good morning, man. Areho, Evergreen. Dime, las 5:51 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, peso karon sa police station number 9 ining 21 anyos nga soltero matapos na dakpan sa bypass operation las 10:30 antak na kagabi sa Purok San Jose, barangay Sumag diri sa syudad sa Bacolod. Ang nadakpan ginkilala kay Peter Mel Delgado alias Petpet, kag residente ni isang among lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Lani Dariada na aktuhan sang ilahanay ining si Delgado akto nga nagbaligya sang ginasuspetsuhan shabu na recover sa iya ang 5 ka plastic sachet sang suspected shabu. Samtang sa police station number 8 ginaresto man ining si Janjan Cordero 24 anyos kag duha pa ka iban matapos na aktuhan nga naga-engage sa illegal nga panahor las 9 pasado kagabi sa Purok 6 barangay Purok 6 Magsungay barangay Singkang Airport. Ining tatlo ang ginaresto sa mga katapo sa mobile patrol unit. Akto ining tatlo nga nagahampang sang Cara e Cruz. Aksyon Alvin, Yes, sir. mangkot lang ko ang small town latire kag ining hay-alay padayon ka pataya as Bacolod. Ang small town lottery action na Fred diri sa Bacolod may nakitaan man kita nagapataya. Oo. Ang high alay wala ko sa may Pero ang small town latire legal. Legal, legal. Oo, pero ang kunya action na Fred, ang high alay ti illegal gidya action na Fred. Pero sa mga probinsya, may mga nagkaladakpan bangod sa high alay. Ang kalabanan ng ugaling nagkaladakpan diri sa syudad sa Bacolod, nibalag Cara e Cruz, may ara man yang tumbo, rather, nibalang may ginampangan sa mga patad shells bala action na Fred. Kag abugoy, no? Kag iban pa nga mga illegal nga panahon. May kaladakpan man diriya mga illegal nga bulang, especially kung weekend. For action na Fred, amuni ang report sang patrol. Ang action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Ami Agustines Baron, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Philippine Standard Time, las 5:58. This time check is brought to you by Safeguard. Muning landa ba si Steve from Australia with love. Puwerte ha. Live, naga-monitor. Sige, morning la. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,